Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon Artay Hupon checking in until 9 p.m. in the evening. Kumusta ka mamasukin namon matagpramati sa kahanginan nga nagamonitor na karon nga gabi. Action Firing Line. Hindi lamang sa on-air kundi pati na ang mga nagamonitor via online sa YouTube kag Facebook. How do you do? Kumusta ka mo? Masukin namon matagpramati anuman nga oras sa inyo ginahamtangan. Welcome to the show. Action Firing Line. Ginabuksan tanag karon nga gabi ang aton sininga comment section dira sa Facebook kag YouTube. Pwede kamo magkapadala sa mensahe. Agod nga aton ginina mabasahan karon dugay-dugay. Action Firing Line. Now, antes ang pilag ka mapambukas naton. Nga mabalita kag informasyon karon nga gabi hibalontang lakat sang panahon. Let's have aksyon gani Republika gikan sa PDMP. Bangod may ara subong sang Intertropical Convergence Zone, ITCZ, nag-epekto sa Mindanao, Visayas, kag Palawan. Starlist naman ang iban nga bahin sa pungsod. Let's have gani Republika, Sir Gani, sa pinaka-latest nga weather advisory. DYEZ, Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Aksyon gan, may gabi. Action at may gabi nakag sa aton mga listeners, no? Ari lakat sang atong chimpo sining gabi. Miyerkules kita karon Mayo 19 tuig 2021. ITCC o kon Intertropical Convergence nag-aari nag-aapekto sa Mindanao diri sa aton sa Kabisayan kag Palawan nga ang iya madulot magalumon ang kalangitan may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-ob while ang easterlies mapaang naman ini nga hangin nag-aapekto ya sa iban nga bahin sa aton kapungsuran partikularmente sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod
Kag ang madulot niya sini may pag-uum-guom ang kahawaan sa magalumon ang kalangitan nga may dala lang ini naligwin nga mga pag-ulan nga ginabuligan ni isang localized thunderstorms ang easterlies ang major naton nga weather system. Kabug-usan sang aton pungsod action art ari sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Okay. Halin sa nasidlangan pakadto na bagat na nasidlangan o kon east to southeast nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag diri partikularmente sa aton western seaboard sa Kabisayan, lakip na ang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Magalumon man ang aton kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang lan kag pagpanaguop kag napaidalom kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin sa nasidlangan pakadto na bagat na nasidlangan sa gihapon o kun east to southeast aton mabatigan sa kabugusan sang isla sang Negros. Wala kita gale warning advisory. Ang kondisyon sa aton kadagatan nagapabilin nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagduludapyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos ni sa 0.6 hasta sa 2.1 metros. Ang hunas karon alas 11:26 sini nga gabi 0.1 metro kag ang taob alas 3:57 pa buwas sa hapon sa takos nga 1.3 metro ang kadalumon kag alas 5:59 sini nga hapon nagtunod si aring adlaw magabutlak ini siya alas 5:22 buwas sa aga. Okay. Kag ari kita 27 hasta sa 31 degrees Celsius. So nilakat sa atong nga tiyempo sini nga gabi action art. Aha. Daw diri kay nabala sa Bacolod Action Gun, may na-recording nga daw nagporma nga buhawi may lang gani kinuway nakadayon sa palibot sa probinsya way kamo recorded nga daw kasubong sini nga insidente. Ari siya sa Bacolod pero inang kwan man lang na inang halin siya sa water surface, water spout ang panawag sina, no? Okay. Kung land spout na siya, alin siya sa landmass, no? Delikado man siya, daw parehas tornado, pero ari ni siya sa masiling naton nga weather water spout kag tornadic water spouts. Amo ni siya ang hindi ni siya destructive gid sang sa land base nga o kon landmass nga ginatawag na land spout, no? Ay to. Galing kay ang maagyan niya sa iyang truck abi delikado si mga salakyan pang dagat na ilabi na gid mga gagmay nga sakayan dagat, no? Kag makatuga man siya sa mga coral reefs naton, no? Kay hindi siyempre higupon niya ang tubig, pasaka to sa daw funnel shape lang nga iyang Okay. inang ginatawag tang kumulos kumulos na siya nga kwan nga forma sang panganod, medyo madalom siya kag while ang dalagan niya it will take mga 20 seconds, no, to 2 minutes. May portion sang sea surface nga manubo may araman nga dagat. Once gradual na siya nga amat dula, mabalik na ang tubig, so it would create tidal sorbs ginatawag naton maka-create na siya ng devastation diri sa coral reefs, especially ang gina-preserve naton sang mga DNRD. Okay. So ang forma na kalabanan kakatabo na sa mga open sea surface, no? Kay ang ginatunaan sina kundi may ITCC ta, Intertropical Convergence Zone. Naga-mix ang cold dry air kag warm moist air. But isa ka weather system naton is easterlies, mapaang hangin alin sa baybayon sa northwest Pacific. So ang convergence nila, although ay tropical disturbance
o kung maka-create thunderstorms daw steady lang ang init sang dagat, kag ang may interaksyon sa ginatawag naton nga intertropical convergence zone. Okay. So kombinasyon isa sang cold dry air kag warm moist air. So it would interact nga daw ma-updraft ni siya, no? Ang tubig dalon niya sa babaw. Okay. Kag there will be a funnel shape like nga daw imbudo Amo na kalabanan. Especially this time nga it considered to be a normal kay ti archipelagic tamo. Inang dason sa aton nga climatic o seasonal nga klima nagakatabo na siya. Kalabanan ini nga mga May, June, no? Gakatabon di siya diri nayon malapit sa kanlaon ba mga Isabela, La Castellana daw dira nga porsyon, no? Kon ang landmass nimo inang may ara nga daw damol-damol nga forest cover while ang sa kilid ya na medyo mapaang ya like parehas ng katubuhan. So may interaction ang cold dry air kag warm moist air. The same man na isa sa water spout. O kunwari sa ginatawag ta nga sea surface ang kag-ina nga natabo sa Banago. Manang explikasyon niya action art, no? Okay. So halong lang mayo gani kay daw batian naton daw ay gid man na kwanan, way gid man casualty or somewhat, no? Kay ti among water spout although hindi siya mas destructive di halin ikumpara mo sa land spout pero ang agya niya ni kita mo daw may gapulon-pulon gina nga kwan nga squalls ginatawag naton nga itom nga tipulon nga galom, no? Galom ti sumulod ka dahil lampos si mana mga tumbak-tumbak sang NOAA ginalampos nato dito sa mga dini ng Tumbak-tumbak? mga tumbak-tumbak tabla kay gina-eksperimentuhan na sa mga taga National Oceanic Atmospheric Administration. Daw mo na mga Ginatilawan nila ang puwersa, be? na mo na ginatilawan nila ang versa. Ti preparation na kung galakat ka aksungan, abi, madalaya ka na? Bisan may weight abi ang isa ka mas, bisan bulubugat-bugat, ara kada makasulod ga whirlwind mo na siya mga pulon-pulon da siya. Lampos sakit ka na ya. So buta malon pwede ya kadalahon nga balintungon niya kada dason pag kwan sina pag amat-amat ya bulan niya kana tupa ka sa baybayon, no? Tupa ka sa baybayon. Sus. Depende kung ano ang kataason. Diyos. Ang elevation mo. Mo pa nga daan nga hindi na takasangkol maglangoy ni subong ka nagdakong tiyanta. Hindi man pa pwera palayo lang. Kalabanan nara na sa sea surface, kid open sea surface. Okay. While ang land spout naman niya amo niyang So wala ni tendency kung magaling siya sa dito sa baybayon. Why ni tendency nga magkadto siya sa landmass? May ara man nagakatabo sina nga Okay. makadto siya sa landmass. Halin sabi sa baybayon, no? Okay. Makadto sa landmass pero gradually daw kadasig blas ang iya pag dissipate. Dissipate. Okay. Kay ti ang moisture nga ginadalaya halin diya sa sea surface. So kung mag-interact siya sa landmass, Lain naman na. matamat siya dula na. Ay, siya mo tuguro kaina nga may mga nakakuha actually sa video, litrato, nga sa primero do ka halin sa ibabaw gid ang pulon-pulon, pero pag abot niya sa landmass, may nautod nga porsyon. Naamo na. Amo to siya guro. Batang batasan sang water spout. Ay, see. So at least no, why siyang nahalita naksungan mo ng pinaka the best gid nga balita. Moto gani At least may preparasyon sing una gani siling nila kung may buhawi. Ang siling siyang katigulangan, siling nga kuanan mo lang sa kamot mo bla, nga daw gunting-guntingon mo siling kundi naguro ka sa ler subong iya. Tuod man, nagambal na siya ng lulo ko, siling ko aling doon di Basta man. mo mga transition, easterlies to southwest, Bonton. Balantayan ni may mga hillstones sa ding matabo. May inang kuan bla ulan yelo. Gaulan ay sabi sa aton di ay sa patawag. Normal na di sa aton ka katabo. Pero ang akong ginambal kay ina hindi ka mo magpati sina ang ginambal sa mga katigulangan sa una. Kung may buhawi, wa ka lang sa balay mo.
Hindi ka na mag-argue sa ila kay lalison ka na kapin pagid ang mga taga-sinda, ang mga sakampo. Lalison kasi na nila. Hindi, pero mas mayan nga makatagan to sila information man eh. Kay gina-insister gina nila mo. Di karon kung may mga kabataan nga mo nang tuon, makakita sa Blabuhawi nga ras gilid baybay o kundi inda, rason magpatunga siya kag gunlo-guntingon katudlo ya. Oo. Rason Pero mag-argue ka na. ihakupon kay mo kakuan kay ilampos kundi kalamay mo. Na. Pay kun si gani republika Kung kay paglabay ma-avoid mo siyang naman lang, hindi ka na mag-argue sa ila kay diskusyon naman na mo. Magtaas ng boses mo, hindi mo mag-insindianay kay hindi man sila magpadaog nga hindi sila yaman. uy. May nabalaan man kami. Ti amo na gani nga discuss ta subong kay why sila kay kunara kas tupad nila na kun dihipos ka. Oo. Si Kano nga ang ginbaid maayo to nga kon bla. Gabadlak bala nga mga binakuko to mo maengkwentro mo. May kung si gani republika kaya kayang imo nga paglabay siyang sini mga pariyon nga Buhawi. Pag singgit mo yang gani republika ni liso na yang kwan Buhawi. Hindi man na. Ha? Hindi man na. Ay, hindi man. Ay, ano galit tong apelyido mo? Si okay? Nalipat ni ko mag-inform. Letter C. Hindi Ah, K. kung ano mo, Action JM, liwaton mo na, okay, letter K na, o reklamo si Action Gani, damo gamuno, siya niya, apelido mo naglain na. Mga certificate bala. Parehas na mga DILG mag-conduct seminar. May certificate na sila gina-issue tagpila ka adlaw. Okay. O kung mga bantay panahon may i-issue na sila nga certificate. Ti dason wrong spelling. Ti hindi ko mapuslan kay kung ipa-erase mo pa na to, it will take time naman ato na to sila sa Manila. Ti hindi mo puslan. Kaya pero nila nagkakasala ang apelido mo? Uy. Kay panaulat ko ng letter K ang C. Dapat, sige, kayo na mo na niya, letter C na umpisa subong Amo gani nakita ko. Gani, kaya republika yan daw ka binisaya, ginakon daw ka ilonggo, gikon Bisaya gin man tatanan. Bisaya gin man Oo, tatanan. daw kaya kwan gibla. Pero kung siya daw, at least daw ka foreign nga apelido, republika. Daw mo na be? Ayos na action nga ni republika. Oo. Muna letter C. Letter C I-correct ka lang. Ipabalota na ko sa DILG para next time magatag sila sa award mo, sakto ng spelling. Sige, halong, action gan, halong. Sige, action natin. Mahing gabi. Salamat. Gabi. Action firing line. Aksyon gani Republika gikan sa Provincial Disaster Management Program mo kun PDMP. You know, importante ito, apelyido lang, isa lang naka-letter, pero actually sa mga award or kung hinali sa ulihi may mga claims sa abi, kapin pagid sa mga government claims nga may ara involved or money involved nga kuluwaon mo, budlay na. Isa lang nakalitra, pero iyawan ka pa pangita, abogado, kag tanlungon na pro. Action firing line. May mga affidavit ka pa ng kinanglanon, so at least thank you kita. Aksyon gani sa pag-inform nga letter C gali ang apelido niya. Aksyon gani Republika sa PDMPD. Action firing line. Maying gabi kay Toto Wilfredo. Fredo. Ano grabe ni siya ya? Munyes. Ka monitor kada gabi-gabi ay ka pa to. Action firing line. Let's go to work na diri sa aton sining pagpangalagad sa Miyerkules nga presentation sa inyong palatuntunan aksyon na firing line. Action firing line. Ano ang madalag ko nga balita nga tuntutukan karon nga gabi? Now i-check tani karon diri sa Bacolod City, especially sa Bacolod Emergency Operations Center, no? Kundi may ara na sang additional nga allocations ng vaccine nga nagabot diri sa Bacolod the other day. I-check ta kung balang ginhatag nga timetable nga 6 days dapat tapuson sang city government ang Bacolod ang pag-inoculate o kon ang bakuna sini, no, nga vaccine. Tilang tawon ta kon bala matapos ini sang syudad sa ginhatag nga timetable sa Department of Health. Action firing line. Plus ang pinaka-latest base kon mangin available man si Mayor Bing Lunadia karon nga gabi kay Ariho
Ang Bacolod City, isa sa mga lugar nga napilian sa bilog nga pungsod, actually apat ini. Apat ka madalagko nga mga cities in the whole Philippines nga napilian nga diri iya or malakip ang Bacolod sa pagatunan, no, pagatunan. Aangot iya sa sitwasyon, mangin COVID study site, ang syudad sa Bacolod. Tiambot ko na no gid actually ining matabo kay ang alkalde kaina nag-attend sa online meeting angot dire. Action firing line. Ibalawon tanang karon basi kon mangin available man ang alkalde kag nano ang status sini kay kabalo ka ariho ang latest ba nga update kon party COVID-19. Unahon ko lang ning COVID kay subong ang balita kag ang nagwa sa result gagin patigayon sang Okta. May mga signifikante nga increases sa COVID-19 cases sa area sang Cagayan de Oro, sa area sang Davao, sa area sang Iloilo. Amo ni nga mga lugar, while ang Bacolod sa listahan, way ko makita diho. Remember nga may pending nga request ang Iloilo City and Province, moratorium or travel ban, no, sang Bacolod to Iloilo, Negros to Iloilo, vice versa. Ngayon na, subject pa for the approval sang National IATF. Action firing line. Tikon amoning sitwasyon nga ang study kung nagapakita iya sa pagtuon sang Okta research nga ang Iloilo isa ini sang mga lugar nga puwerte, signifikante, may signifikante nga pagtaas sa kaso sang COVID-19. Siling ko ba si isa ini sang mangin rason, kag balasihan nga pag-aaktuhan pabor sa gina-request sang Iloilo government dira sa Iloilo City nga moratorium o kon travel ban for 1 week. Action firing line. Galing hindi naton mahambal nga patapos ina no kay kabuhay man kon sa karayapa wala pagyapon ina maktuhan sang National IATF nga sila ang naghimo sang desisyon sa katulad sini nga mga request. Action firing line. Ano pagin ang pilag nga madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga gabi i-check ta karon kay Axon Marlon Hinubia gikan sa provincial capital. Kay buwas na nga adlaw Mayo 20, gintalan na sa provincial capital ang pagpatigayon sang mass vaccination sa mga employees no dira sa provincial capital. Action firing line. Dinano ang mga preparasyon dira no kay tidyo-jutay na malang actually nga percentage na bilin. Ang ambal sang governor, target ni Governor Lacson nga magkumpleto ini ang tanan nga mga empleyado sa provincial capital nga mabakunahan. Action firing line. Check ta nagkaroon kung anong latest nga mga preparasyon angot diri. Action Sa firing pinapagid nga mabalita diri sa lokal anti-graft group nag-file sang kaso sa ombudsman batok sa opisyal sang DNR kag DPWH bangod sa pagpanapas sang mga kahoy. Action firing line. Proyekto sang DPWH Bacolod sa sidewalk sang Old Airport nagapabilin nga suspendido. Action firing line. Hindi nila pwede matandog niyo. O, tingin dali pangutod ang kahoy na katapusan ng project hindi magali ma-implement. Action firing line. Iban pagig karon nga mabalita diri sa lokal nga aton sinitutukan. Ano ang advisory gagi na pagwa na karon sang pamunuan sa BCPO kag NOPO angot sa mando nga ginpapanaog sang bago nagpungko nga PNP chief nga si General Eliazar. Action firing line. Kaya gina-discourage ito ang sakitanay bala. No, siling nga wala lang sakitanay. May man to gani kay at least subong daw may abin sa tuod lang, inisilyasan may batasan nga raning PNP chief subong iya. Ngayon ang sang tiyempo nga hindi pa siya PNP chief,
Actually, sa una, mahilig man ni siya magdala media kag kung mag-operate ni siya. Ang style ni siya ni kadtuan ni mga police station sa nasakupan niya, ho. I-check niya kapin pa kunway kay imo ga bantay mayoda. Kag kuning kaso mabtan niya kada sa imo police station, kapin pagid ko nagkatulog, kasos gakamurag-muragan ng mga opisyal kag mga police on duty mo. Action firing line. Grabe ya, no si Eliazar man eh. Tisiling ko bay pamangin matarong siya kay isa sang target na gani ma-hire sa bag-o nga mga PNP personnel kay gusto niya nga mayara sang internal cleansing matabo dira sa hanay sa Philippine National Police. Action firing line. Kadugay na no, kadamo na sa nagbulos-bulos sa pwesto sa Philippine National Police. Ang tuyo isagid lang cleansing, internal cleansing sa ilahanay, pero tiyasta subong, damo gyapon ka pasaway. Action firing line. Abi ko gani kay ginatagan na ka-presidente sang tuman kataas nga sweldo ning mga miyembro sang PNP. Abi ko nagtarong na ni sila, ay ko kwintahon, sige man gyapon, ang hindi amo nilang ginahimo. Action firing line. Berti lang tawon tani no kung ano ang pinagka-latest. Well, i-check ko lang una no diri sa sunod sang Bacolod kay we are trying to contact sa staff kag mismo kay Mayor Bing kay Inapa. Kay siling ko tani gusto naton nga mangin guest siya sa aton program. Kay makuha ta sang update no parte sa results sang ila online meeting, parte sa study balang ang Bacolod nalakip diri. Kag at the same time, atong ginhatag nga deadline, within 6 days, matapos sa magkompleto tani ang pagbakuna sang allocation, additional mga 19,000 nga COVID-19 vaccine, ginpadala diri sa Metro Bacolod. Action firing line. Ambot mahingagaw ini, kay ti sige-sige pa man ang pagsinulod sang mga record, sang registration sa database sa Bacolod City, most probably ang target nga 19,000, di ba si mahingagaw pa man, no? Action firing line. Kung wala si Doc Sorongon, isailuin na lang si City Adm ang aksonan para nga makakuha ta update sa ilakay. Anyway, mas mayo ganit ni kung si Mayor, kay kaina pas Mayor na ito gina-contact, pagi man sa mga staff nila dira. Kay gusto tani baluon eh. Amo ni ang pinaka-the best subong nga ma-inform tang public. Although, sa tutuod lang sa gin-present nga record sang EOC, tido nangin mayong kadamuon, no? Number of individuals, mga Bacolod non nga gin-bakunahan, bala? Damo, no? Actually, sa nagkalain-lain nga mga vaccination centers. Action firing line. Di baluon tang pinaka-latest update sini kag mga pinapagig ka-importante nga mga bagay, no? Especially nga ang Bacolod City, tinalakip. Sapat ka mga lugar sa pungsod nga tidri may aras ang COVID-19 study sites, no? Mutang malunting Bacolod City, mangin sentro sa mga lugar nga pagatunan sang mga eksperto. Online sa firing line. Pero magka-update kita na bilang pambukas nga informasyon dari sa aton sining nga pagpangalaga ng joining us tonight is no less than the City Administrator at the same time ang Executive Director sang EOC, Ma'am M. Ang. Ma'am, how are you? Good evening. Ngayong gabi, Action Art, good evening sa tanan nga nagapamati. Yes. Salamat gid no sa time ginatag. Ma'am, nagtawag kami sa imo because damo ang kapamangkot, damo ang gusto makahibalo. Siling nila ti after nga nagasigi-sigi na mass vaccination subong and the Department of Health kinatagan kita sa 6 days nga dapat ang pag-administer sang ginpadala nga allocation diri sa aton makumpleto. Ma'am, nanong paglantaw sinisang EOC? Matapos tagid man within sa ginset yang kalawigon sang time sang Department of Health? Actually, natapos na Action Art. Wala na kita bakuna. So, we were able to not only beat the 6-day deadline, Okay. natapos na siya earlier than the deadline. So, ang nabilin pa siguro, good na gilang na siya for tomorrow. Supposedly, ang aton nga vaccination ng AstraZeneca until Friday pa. But I think mapilitan na kita mag-roll out ng Sinovac by Friday.
kay sigurado ya buwas ubos na ginaya ang AstraZeneca. Grabe It's ka na only mo. good for, half day na lang na itang duwa ka malls ang nabilin ta nga AstraZeneca. Okay. So meaning ang 19,000 nga vaccine within pila ka days lang natapos na to ni Ma'am Patigayon sa vaccination? 4 days na nga vaccination. 4 days. Action art, yeah. So very good, no? Ang nami gina sa gali nga indikasyon nga at least damo na gid ang nagpa-register kag nagpabakuna. Now, so ang matapos ini after tomorrow kung matapos na ni siya Webes, kung sa udto na siya halimbawa makumpleto sa Friday na lang marisom ang liwat naman nga pagbakuna gamit naman ang Sinovac. Yes, that's correct. Balita puson ta na ang AstraZeneca nga nabilin. Kag ma-resume kita the following day gamit naman sang Sinovac. Okay. So, kung ang Sinovac naton nga allocation so far, mga pila gani ni siya ka doses ang nabilin, ma'am? Ang bago nga nag-abot 2 days ago, 3,000 doses. So, it's good for 1,500 ka mga taga-Bacolod nga pwede ta mabakunahan. Okay. So, under sa A2 gihapon kag A3 ini sila. Yes, that's right. Although nag-announce na ang President Duterte has announced niya pwede na kita ka-move up sa priority A4. Ang DOH, nag-confirm kami sa DOH. Okay. And natawagan naton ang DOH na siling nga magulat lang kita na isang guidelines kaya wala pa sang specific guidelines. So, as of now, priority A1, A2, kag A3 lang anay gihapon ang ato nga gina-accommodate kaya wala pa man sila na ubos as of now. Yes. Ang ato nga mga naka-master list. Aha. So, sa sining priority nga sa A1, A2, kag A3, more or less ang aton nga percentage sa sina nga mga sa sina nga sektor, jutay na lang nabilin nga way mabakunahan. Yes, jutay na lang nabilin. Especially sa mga with comorbidities naton, medyo dako na ang percentage nga na-cover. Ang senior citizens na lang, may ara pagid mga senior citizens kita halin sa mga rural barangays na wala pa nato na labot kag na reach out kag ang ibanti nagre-refuse gid sila yang magpapakuna. Okay. So ang iba na dapat ikatuon gina no damo pa man kita sang iba nga ginahimo ang strategy para ma-ramp up naton ang vaccination program. Okay. Iba na the action art is ang ginatawag nato nga vaccination clubhouse wherein nagakadto kita schedule kita sa mga subdivisions. Kaya nagasagot sila sa aton sang sila nga master list kada kung may minimum sila nga 300 ang aton vaccination ang nagakadto sa mga subdivisions. Okay. So, separately, nag-create kita isang team or vaccinators nga mo ni sila makadto sa mga subdivision. Actually, gina-schedule ta na ang mga subdivisions na during the weekend, ito on weekdays, ang aton vaccination teams, tarini sila sa mga vaccination centers, aton nga regular vaccination centers. So, Okay. pagka weekend naman, overtime na sila, kadto kita, like, last weekend, last Sunday, ara kita sa Barangay Villamonte, sa Capitolville. Nakabakuna kita dito, more than 400 man ka mga residente nila ang aton nga natagaan sang COVID vaccines naton. Okay. So, ang ginhimo ta, ina-schedule ta lang sila in the sequence nga kung sino na una nag-request, kung nakasubmit sang ila master list. So every Sunday siya action art. Aha. Every Sunday. Ang schedule sinigali iya. Every Sunday. Aha. Yes, every Sunday. So isa pa gina ka strategy nga makapadugang padasig sang aton vaccination program kay instead nga Monday to Friday lang kita ginadugangan kapag kag ang mga sites ginadugangan kapag ang mga aton venue for vaccinations. I see. So very good. No, at least nakita naton nga ang corporation sa Bacolod noon naging madasig ang pangbakunan naton sa allocation nga nagalabot di
So hopefully tayo yun nali kag may additional pakuntani nga location na mag-abot sa city in the coming days. Actually, may ara pa kita additional allocation for AstraZeneca. Okay. Nag-informan kita kay kung madumduman mo Action Art, si Mayor Dane Leonardia nagpadala sang letter sa aton vaccine czar, Secretary Galvez. Napangayo siya sa additional allocation for Bacolod City. Kag in response, amo na ni Subong na nagdamo ang aton nga ang ginapadala nila. Nag-increase na ang ginapadala nila nga mga vaccine doses diri sa aton. And then may ara pa naman og abot sa may advice na kita nga may ara gani Pfizer nga maabot sa aton diri nga more than 5,000 doses. Okay. Pero tiyang Pfizer, hindi ba ma'am, amo ni siya yung nag-require sa medyo ang cooling system niya, medyo lain niya compare sa other nga vaccine. Yes, amo ni siya ang pinakatugnaw ang iya nga cold chain requirement kay minus 70 degrees to minus 80 degrees Celsius niya ang temperature na dapat i-maintain. So, medyo logistically, ang iya sini nga medyo mas mabudlay ni siya para sa aton. And lain man nga klase sang freezer ang gina-require sini. At the same time, ang carrying boxes, ang transport boxes nga kinanglan para magdala kita sang bakuna halin sa aton nga cold room sa vaccination areas. Kinalan ma-maintain na siya kag may sensor nga gina-check ang pag-maintain sang temperature or else gupa ang aton nga vaccine. Yes, ma'am. So anyway, why pa si Mayor naka-update sa inyo, no? Kay kundi ko na Bacolod ilakip ini sa study on COVID-19 in the coming days. Kung anong update sa ito, ma'am, especially nga I know that the EOC isa ini sang magabulig sa alkalde to prepare Bacolod para sa nga study. Yeah, well, kaya na nag-meeting na kami upod sa DILG, DOH, ang proponents ng project. Okay. Kag ang apat ka pilot cities nga ginpili, no, Baguio, Bacolod, Muntinlupa, kag Iligan City. So ang apat ka LGUs ginmeet na kaina, gipabalo na anong mga criteria, anong mga dapat hilimuon, kag anong mga requirements nga paghimuon in the days to come. Kag of course gipahibalo man kung ano ang criteria nga agin pili ning apat ni ka mga LGUs nga ini nga para sa study. Ini siya amo ni ang pandemic and emergency resiliency, no? Kag diri na dipakita ang mga best practices kag ining mga pioneering strategies nga ginhimo sang ining mga LGUs nga ini. At the same time, kung may ara pagid na kulang, kung may mga gaps nga makita na makapa-improve pagid sa aton COVID response, igabutang man sa inang study, nagutang nila as part of the recommendation. So we were told nga ang isa ka criteria nga ginpili ang mga cities nga ini is population density. So kinanglan may gina-require sila certain number of population in that particular LGU, and then of course gintanaw nila ang availability sa data, at the same time ang mga good practices nga na observe nila kada nabalaan nila based on the available data nga nakita ng isang mga proponents. I see. So anyway, just keep us posted, ma'am, no? Kag of course para man ma-inform ang public. So kung dinis kili sa sining study, okay naman niya kay na istoryahan nyo na. Yes, actually ang himuon na nila is i-record ang tanan nga mga strategies naton kag ang aton responses sa COVID para himuon siya daw template sa ginatawag nila nga emergency resiliency or mga pandemic resiliency. Hoping, of course, na wala na sa may matabo na pareho sa ining pandemic, but if ever, or may mga similar occurrences in the future, may ara na kita sang kumbaga may guidebook na kita nga pagalantawan kung ano ang dapat himuon kung anong dapat nga response ang aton ng mga local governments. Anyway, ma'am, sa nagapadayon yung vaccination program na noong matugon mo sa mga taga Bacolod City?
Aso, Alas 7:37, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Ang ina ginapamatian si Ma'am M. ang Executive Director ng EOC at the same time ang City Administrator sa Bacolod City. Na-discuss naman gali kag almost done na ang plano. Ngati ang Bacolod City in terms of resiliency, when you say resiliency, ang mga ginahimo sa city nga mga tikang angot sa COVID-19. Sorry ma'am, nautod ang line naton. Bago gid lang nautod. And thank you gid sa pagpanubalik. yeah, Action Art, ang aton nga vaccination program is ongoing, but damo pagyapon kita sa mga pumuluyo nga wala pa naka-register. We would like to appeal nga kung tani magrehistro na ang tanan, even if you don't belong to the priority group as of now, maparehistro na nga daan para nga kung idog na kita kag maglabot na kita sa masunod nga mga priority groups, mauna sila makakuha sang slot para sa vaccination. Okay. Kaya importante gid nga majority sang atong population ang ma-vaccinate para ma-achieve naton ang herd immunity as soon as possible. Amo na ang goal ni Mayor Bing sa pag-purchase niya. Una-una gid siya nga nag-purchase ang vaccines, ang COVID vaccines. Kita sa mga pinakauna gid nga local government na nakasecure yan ang vaccines para sa aton pumuluyo, and no less than 650,000 doses ang aton nga na secure para sa Bacolod. Kag initanan na tungod ni nga ang ginatan-aw naton nga kinanglan majority gid at least 70% ang aton nga population ang ma-inoculate or ma-vaccinate. Kaya para nga makaamat-amat kita balik sa aton nga normal na pagpangabuhi. And at the same time, ang economy ta maka-open na gid finally. Yes. Ma'am, isa na lang gali. Kundi ang province, yung target nila ang employees ng province will be 100% o total ng employees ma-vaccinate nila o kung mabakunahan. Bacolod City, ano ang status ni? Or may plano man kita nga labuton ina nga tanan nga mga empleyado mabakunahan? Yes, hindi lang gani ang empleyado sang city ang aton nga target nga mabakunahan. Pati empleyado sang province nga nag-start sa Bacolod City, iban sa ila nakapabakuna na sa aton Action Art, sa aton nga mga vaccination centers. Kay ongoing man kita. So far ang aton nga city government employees nakaamat-amat na sila pabakuna, especially those nga nagabilong sa aton priority groups, meaning senior citizens, ang mga may comorbidities, na bakunahan tanaya ang kutob sa aton nga mga empleyado sa city government. On that note, ma'am, salamat gid ma'am imaang sa imo sini nga time unless nga mayara ka pa itugon sa taga Bacolod City. Thank you, Gil. Thank you very much, Action Art. Thank you for the time, kaga. Thank you for helping us sa pagbulig sa amon hatag sang impormasyon kag para nga makahatag man kita mga bag-o nga updates sa aton mga pumuluyo sa Bacolod regarding our responses sa COVID, ang aton mga COVID cases, ang aton vaccination program. Madamo gid salamat for always partnering with the local city government, Action Art. Kag sa Action Radio, of course, madamo gid salamat. Salamat gid. Good night and keep safe. Si Ma'am M. Ang Action firing line. now tilantawon taniya kay abi ko ganing 6 days na mabudlayan sila no, pero apisar nga madamo gyapon sa mga taga Bacolod naging confirm ni Ma'am M. Ang nga way pagyapon ang iba nagka-register. I don't know kung anong reason sila, pero siling niya kabay patani nga magaparehistro na ang Bacolod noon. Bangod nga may mga additional pagid magluwas sa AstraZeneca sa Sinovac, mayari pagido ginapaabot nga pagsulod sang iban nga brand sang vaccine. In fact, ang DOH ganiya nagamuno dio. Siling sa DOH ginatun-an nila ang posibilidad nga irekomendar sa National IETF nga halimbawa kung may mag-abot nga vaccine or COVID-19 vaccine sa isa ka lugar, kag kung dalon sa vaccination center, hindi na lang pagsugid sa publiko kung ano na siya nga brand sang vaccine. Action firing line. Pero for me, hindi guro Hindi guro amo na. No? Dapat gid siguro nga pabalon mong tao kung ano nga brand sang vaccine ang gingamit because may preference ang tao actually mo.
hindi na to na mabasol ang tao, may preference ang kada individual kung anong luyag niya nga vaccine nga ibakuna sa iya. Given na naya because we are talking here about the life. Kabuhi ya ang ginaistoryahan tadi, kag hindi kabuhi ni bisan iya gani siyang sapat, pwerte ang paghalong ta. Action firing line. Pero ang isa ka maayo nga balita, at least ang target o kon ang allocation sa Bacolod City nga kung tani 6 days nga dapat tapuson ang vaccination na kumpleto na and was matapos na ini sa nabilin or sa half day. Action firing line. Kada Friday yung Sinovac na naman kag nagapabilin gihapon nga mo ning priority ang A2 kag A3 nga sa listahan bilang priority list. So when you say A3 amo ini ang person with comorbidities. Ang A2 ang senior citizens. May ara pa nga wala sang nakapalista, nakaparehistro. May ara man project ang city. Every Sunday, nagakadto sa mga subdivision. Kag sila mismo, amo ang magakari sa inyo basta hindi ka mo magnubo sa 300 ka mga individual. Action firing line. Sigurado sa bulig sa inyong mga barangay officials, nga mo nag-inform sa inyo di mayo managan niya. No kay hindi bala masyado or hindi ka expose nga magkanto sa mall or sa mga clustered vaccination centers, kung nagalikaw ikaw sang ginatawag nga pagtilipon sang kanaman, timayon ni kung sa subdivision ninyo, magkanto mismo ang mga vaccinators. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna.
Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna,
nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod
nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 7:59 na. Sa ngalan sa gihapon na aksyon na Brian Moden. Naman aksyon Artay Hupon. Aksyon Firing Line. Standby na sa mga report with aksyon Marlon Hinovia. Mga nagapanguna balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Pero antes sina, may gabi lang may lang pagmonitor kay Athea Kim Iriman. Araman si Madam Elizabeth Malakagamala. Now siling niya, keep safe everyone. May God bless and protect all of us against pandemic. Salamat. Aquarius, maldita ako. Good evening. And also to all listeners of Aksyon Radio. Si Toto Andrew Juanites, ang amon sa unang player sa tong It's. Musta ka na to? Buhidla mo kasi mo pare. Ana Sinoro, good evening. Salamat gid sa pag-monitor. Araman si Warren Ortiz, Noy Erwin Gonzalez, Ruby Custodio Garcia, sila nga patamiyalan dira sa kapwestuhan, sila Papa Arsenio Garcia at sina Kuya Pato, kag sa mga tita ko. Nagapamati na sila, subong. Live po sa Cavite. Sa Cavite siya, nagamonitor karon na gabi. Action Firing Line. Paraban si Noel Omania, monitor lang kami Limbo, Bago City. Salamat gida sa kay Japit ni o Gapit, Siloy, kag Omania family. Alex Montesa, sir, may gabi niya paliog ko pag-greet sila ni Ma'am Vanessa M. Mayo, Ma'am Sister Jinky Dialagdon, Ma'am Leda Zamora Yamagisi, Ma'am Lily King kag sa Katrupa AFC. Madaming salamat. May gabi dira. Sa kay Joy Drilon, Sir Alex Montesa, thank you so much for always supporting Action Radio. Romy Agsam, Ami Rivera, Araman Gamonitor. Asko Action Art ang gapa breastfeed, pwede ka pabakuna. O duway man na siyang bawal sa nagapa breastfeed, ano? Pero namin siya na-i-check sa doktor na kung ano, kung pwede. No, sa taga-EOC, ma'am. I-reserve na ipamangkuton, tanaan na iguro si Dr. Chris Surungon. Action Firing Line. Idi Laos, good evening. Salamat kay Jovi Monares. Naga-monitor man siya. Grace Foss, Silingya, good evening, Action Art. Kag Sir Gani Ayala, may water spout gali. Maumdumduman ko siling siyang mga olds. Makumpas kuno binangon, kag singgitan magpalayo kon buhawi. Please, keep safe kin mga palangga. Kung experience man ka muna. Singuna mo na lolo, kung siling may buhawi ka makita layo pa. Gunting-gunting nga katudlo mo. O, hindi guro madala na.
Action Firing Si una pa na i-actionan, di pagsunda. Moto silang gani, ganun di pagsundon. Good evening, Aksonak. Monitor lang kami di sa Sitio Lupa, Barangay Sagaang, La Castillana. Tami ako lang dayon family alias Guhicano Salvatierra Robles, Cabalfin, Kagtapayan. Alex Torres, good evening. Sa Mansilingan siya si Richard Dait Pacheco. Evening man. Edwin Pinida. Mahigop siya tani sa Banagong Buhawi. May lang sa dagat lang siya. Tani tukang giday kalain. Mahigop siya buha. Manjo Arneho. May gabi. Martin Aliling. Good evening, sir. Jose Mungcal Torilla. Paul Spot II. Thank you. Sa Nabulaw kuno si Palay City, ang pamilya Selo Gamonitor, kag pamilya Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan. Joan Mil, morning, good evening sa Victorina Heights, si Philip Morales Cuello Alieza, Yvonne Boyster, oy, thank you gida sa imo ma'am. Paul Straight Pardiking, grabing apelido ya kag ngalan ba? Daw pusoy Action Firing Line. Rosalina Batulak Francisco. Ma'am Vanessa Mayo Silingya, Wednesday morning from Minnesota State. God bless. Thank you, Gid. Christine Minies Villalobos. Good evening, man, sa taga-Pandanon DSB. Thank you, Gid, sa inyo, nga nagamonitor. Karon nga gabi. Trela kita sa detalye na sambalita gikan sa provincial capital, mass vaccination, buwas pati gayunon, hibalon naton ang detalye kag mga preparasyon, kag iban pagid nga mga update from provincial capital. Let's have Action Marlon Hinovia. Action Marlon, may gabi, please come in. Action sa mga hapon, plaster sa Mayo, all set na ang venue nga Negros First Residences. Isang lugar nga pati gayunan sang mass vaccination sa mga capital employees nga mag-aupisa ini buwas nga daw alas 8 ang atak na si Governor Obong Lacson isa gid sa saksi upod yaman ang pinagkamiyambro sang provincial board members. Ang mga sure kag piho action art nga magpapakuna buwas kadlaw mga 200 kabilog pa lang, no? Okay. Amo ni sila ang mga nag-fill up sang formas kag kayman ang luyag action art magpapakuna or ang tarang nga mga empleyado inpadalaan sang COVAC vaccination information form. Okay. Dugay na nagligad pa nga mga bidulan action art nag-fill up ka di, nakahulugan nila nga mapapakuna ka. Ang ibang action art, why pa maka-fill up, di po silingon, nga hindi na sila pwede nga makapapakuna kay masigig-sigid action art sa masunod nga simana. Bali, ang 200 nga figures, naging palayag ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II, palatang figures or datos nga nakalabot sa talatapan ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Naman kakahulugan action art nga inang 200 tanan kag naka-fill up ang piho nga matulukan naging sa bakuna buwas kadlaw. Tabes may ara ka action art sang proseso nga pag-aagyan. Okay. I-check ang imo sa nga blood pressure kung taas, dili ka pwede. Kung tutugid nga mag-normal ang imo sa nga blood pressure nga maturukan sang bakuna action art. Ang area, ang venue, may ara sang vital signs area. May ara man action art sang area nga sa diyan pwede ka na makakita sang dako nga screen angot sa proseso sa pagbakuna. Pero man naka-standby nga ambulansya sa sang venue pananglit nga ang maturukan action art may arap lang sang nabatyagan nga di mayo. Side effect nga nabatyagan. Raman lugar nga dara pwede mag-standby ang luyag mag-observe. May araman lugar nga vaccination reservation area. Dias bastante ang team sang mga vaccinators nga pagmakuna was ngadlaw. Target sa action art mga sobra na isa klipo ka mga provincial capital employees kay manti ang kapugosan nga mga empleyado sa Kapitolyo, gobyerno provincial
nagalabot ang sunod sa masubra 3,000 mo. Iban na una na ito na bakunahan sang first dose, labi na gid ang mga medical frontliners. Okay. Ini mga nagkalabili na sunod, amo na sila ang cover sa himuon nga mass vaccination buwas nga adlaw. Una ini nga dose, schedule ang second dose nila sa masunod naman nga mga sinimana. So ano matabo, boss, kung may mass vaccination, ang mga employees iya sa provincial capital, ang operation da hindi man niya mapauntat? Hindi pa art kay batch by batch ini siya. Mapa-confirm ka nga mo na schedule mo. Okay. Basta ako mo kay una ining o ikaduwa na ni gani nga mass vaccination akson na art mo. Ang una nga mass vaccination atong sang April 30 bla dito sa Maysila Hospital. Ang papakuna bla ni Govlaxon sa first dose. Okay. Amo to sa unang mass vaccination kay part ini siya sa ginatawag nga Barangay Kapitolyo Vaccination Program. Aprobado man sa Department of Health Action Art. Amo gani nga gintaagi sa proseso gid para nga malikawan man Action Art ang pagtinumpok sa mga tao. So pas nga adlaw ang 200 ni kung mangin madasig man lang Action Art ang pagbakuna, ang kalabanan, way man lang sang lain na batsag sa lawas nila, tapos turok, tapos bakuna, pungko sa mga dali nila, obserbahan, kung okay man lang, pwede man lang Action Art, makabalik sa ila sa nga pagtrabaho. Okay. Yari si Ator de Diaz. May about 200 kita ka mga employees nga ready for vaccination. Ang aton nga residences is already prepared physically. Ang aton team of vaccinators also ready naman. We will start at 8 o'clock tomorrow. Governor will be there and the rest of the provincial officials na makatimprano kadto ara man gin-invite natin. Kung hindi masakop for the day, the following day pwede sila ka-continue. But we have enough vaccinators. Most of them have already been pre-oriented, no? May ara lang kita TV that will show the process again and again sa ila while they are waiting for their turn. There will be about 100 seats dira sa aton vaccination center. Dira sila ma-prep and after vaccination, dira man sila i-observe if there are any mga side effect, post-vaccination nga mga symptoms nga ma-develop sila. Our doctors will be there, our ambulance will also be there just in case may kinahanglan kita. Si Atty. Refrando Diaz, the second action RT. Boss nga adlaw mo na, no? Sa mga public official, do kaya siyang kuan action Marlon, nagpalayag nga ini sila madungan sa mga employees. Ati, ang iba na sunod nga way pa siguro magkapa first dose, pwede man. Aling kayong kalabanan nga mga provincial official sa sunod, nag-upod na to paturok first dose kay Gov Lacson ang ligad nga April 30 mo. Nagawulat na lang sila sunod sa ikaduwa nga dose nila. So ang mass vaccination boss nga adlaw mag-sentro gid sa mga provincial capital employees, labi na Action Art ang ginatawag nga frontliners naway pa gihapon magabakuna kontra sa COVID-19. Ari gani ko ni purpose isa ka panit ho nga blanco Action Art basihan ko lang ni kina sa ako sa nga report. Kaya kalikasang medyo nabo-dabo din nga dapat fill upan, no? Kaya saan ko nanong kategori mo, nanong profession mo, may kategori ID ka pa, may pregnancy status pa, types of allergies, no? Mayari pa din. Mayari pa din nga willing to be vaccinated, yes, no, undecided, no? Damo Action Art ning imo sa nga dapat fill upan. Tiyo mo ni ang iban siguro, yung mga empleyado nga gitagaan sa nitubtub subong para maka-decide sa rumangkot yes or no wala pa sila maka-decide Action Art kaya mati hambal ni Diaz sunod nga asman na masigi-sigi pa man niya iluyag sa provincial government galabuton ang target nga sobra 1,000 ka mga empleyado. Okay.
Siyempre niya, wala man isang dapat sila kabalagan. Tama na action art sa ila kay kung basihan naton lapit na 50 ka mga provincial officials sa capital employees ang nagpositive sa COVID-19. Ang kalabanan aragi hapon nag-quarantine, nag-isolate, paidalom sa isolation dala sa may Mambukal Summer Resort sa Banwasang Murcia. Tingnan mo, kumusta sa Murcia? Ito na iba na nagidban? Iba na nagsunod art mga siguro mga pulo na nakatapos quarantine sa quarantine period nila. Kaya nakakita rin na kami kina ni Attorney Japheth Pasculino para sa may Lagun kita kakitain na kami. May mga kilala man kita sunod nga dikto manali sa Mambukal nga nakabalik naman kay na trabaho sila sa ringa opisina. Ay, so si Kwan, si Attorney Masculino, na fully recovered na siya. Oo, nakabalik na sa action art, no, trabaho bilang pamuno sa Provincial Agriculture nga Talatapan. Very good, no? At least amo na ang status. Ang province, pila ganito ang nag-abot sa inyo nga vaccine last time sa probinsya, Action Marlon? 3,000 gintunga to sa Bacolod City kay 6,000 doses to sa Sinovac po. Okay. So 3,000 nagkanto sa Negros Occidental, 3,000 nagkanto man sa sudad sa Bacolod. So doses kay ang Sinovac Action Art, isa ka vial, isa lang ka dose ang equivalent ya. Unlike ya sa AstraZeneca, isa ka vial, isa ka suludlan, pulo ka doses kinang isa nga unod Action Art prote. Ang Sinovac amo ni ang damo na nga nagamit nga bakuna diri sa Negros Occidental. Amo nang balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang Action Marlon Kinubayaw na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Marlon Hinubi ang mga nagapanguna nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Firing Line. At least mga 200 ang natalana nga magpabakuna buwas nga adlaw, no? So good luck kag kabay pa magasigi-sige na ini. Ang herd immunity amo nang target nga malabot sa ulihi nga at least ang kadaman o madamo sang yara yang mga Ilonggo, taga Negros, mga Hiligaynon, no, diri sa aton halimbawa sa Bacolod kag Negros Occidental, makumpleto bala sa bakuna. Action Firing Line. Nga inang at least may ara kita sang komportable nagawa kita, no, magkabalik kita sa normal naton kabay pa makabalik, no, sa normal ta nga pagpangabuhi, no, although way ginambal na kung nabakunahan kay hindi ka pwede matapikan sang COVID, no, actually pwede ka gid gyapon matapikan pero at least may ara ka na depensa. Action Firing Line. Alas 8:15 na pagbalik ta karon damo pa kita balita, mga update man gikan sa bahinsang Bacolod City Hall. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Hi. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action
kapian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic.
Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Samsang anong kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga sa Kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Mayong gabi man, kagmay lang nga pag-monitor kay paring Bro Gabriel Hipilga. Sila nga monitor lang kundi San Lorenzo Home sa Barangay Tangob. Thank you, Gida. Ara man, nag-monitor si paring Sindoy Ransi. Paring Sindoy, kumusta ka na? May lang nga pag-monitor dira. Aksyon Firing Line. Iba nyo nga maminsyay, pagkarunan tayo na sa Iluanta si Axon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center, damo-damo ng balita subong. Sino nga grupo nag-file case man sa mga opisyalis ng DNR, no? Itong inutdanay blakahoy na sa may Araneta, hindi pa man gali mapatindugan to the project kung mapatigay ng project nila, pending pa man gali gyapon. Ay, gindali-dali lang abi mo. Aksyon Firing Line. I-check ta na sa kay Axon Dale Salazar. Mga balita nga natipon niya gikan sa Bacolod City Government Center. Duway ginman aksyon ang session today. I don't know kung naka-attend na sa online. Galing kay online malang actually mo. Zoom in, nanong tawag sinasang Zoom meeting lang, no? Ang iya sang City Hall, no? Sa mga councilors naton. Si Councilor Dindo Ramos balik trabaho na after nga fully recovered man sa COVID-19. Sa detalye na sa balita, let's have Aksyon Dale Salazar. Aksyon Radio City Hall Report. Aksyon Dale, may gabi, please come in. Action Art may arasang case again file sa Office of the Ombudsman na batok sa pila ka mga opisyal sang DNR kag DPWH. In particular, Action Art ang ginpasakaan ng mga respondent muna sanday DPWH Bacolod District Engineer Jaime Avellana Action Art kagang Sandro Bago Chief nga si Sir our Engineer Herangaya Action Art. Angot ini sa pagpanapas sa kahoy nga insidente nila sa may old airport syudad sang Bacolod. Actually, Action Art et al. Pa ni ang iba nga mga respondents sang sininga kaso kay ang explain diri sa ato no sang presidente kag founder man sang grupo nga nag-file sang case nga Crusader for Justice nga si Sir Dominador Villaluna Jr. Action Art. Depende na ini sa ombudsman kung may makitaan sila nga mga probable cause kung sino pagitang dapat mapanabat sa sining insidente nga pagpanapasa sang kahoy. Amo to siyang ginmention naton nga et al. Kay sang ginpamangkot naton sino ang mga respondents. Ginmention rin ni Sir Dominador Villaluna Jr. ang ngalan ni Avellana kag ni Engineer Herengaya Action Art kag et al. So in particular ang ila sining reklamo May 14, 2021 sang ila sining gin-submit ang kopya sang or mga documents Action Art sa kay Paul Elmer Clementine, Deputy Ombudsman for the Visayas, nga ila sining reklamo na allegedly may na-violating grave misconduct, gross ignorance of the law, grave abuse of authority kag paglapas sang Presidential Decree 705 akon revised forestry code Action Art na. So according diri kay Sir Dominador wala pa man sila sang sabat no nga na baton
from the Ombudsman since last May 14, 2021 gid lamang sa ilas naging submit formally ang reklamo or case dito na sa Office of the Ombudsman, Visayas Action Arta. Aring tingog sang presidente sang Crusader for Justice, Dominador Villaluna Jr. Also being filed na muna by public interest concern under environmental laws. Reasons sa mga naging file na muna. Sino ang mga respondents ni sir? Number one respondent is the DPWH, because siya ang nag-request. And then ang Senro, ginakakuha namon. Kung naging kuha nila ang tagaan nila permit. Okay. Bali, duwa lang gid sir ka office ang concern dire. Actually, et al na siya. Oo, et al. Actually, I have filed only the information to determine the probable cause for the Office of the Ombudsman. Oo. So it's up to the Ombudsman to determine the probable cause, whether for those people to be put in gender, file information in court. Will be the one to be the respondents. But primarily the respondents will be the DPWH and the ano. Saan ano lang ng sir file, sir? That was on May 14. May 14, oo. Ang inyo ni sir nga, ni sir sinya paglantaw nga mayara sang alleged violation did sa natabo, dira? Well, it's not just merely alleged violation, but how the violation has been conducted by these people in the government. Number one, under Republic Act 3571, they are not going to cut those trees to have this scenic value. You know? And then the determination of it, how they cut it, did the secretary of the DNR secretary issue the permit? These are the things that my contention for lawful actions. Action Arta mo na siyang interview nato na kay Presidente sang Crusader for Justice, si Sir Dominador Villaluna Jr. Action Arta na sining office they are located sa area sang Barangay Sumag, Syudad sang Bacolod. In response, again, pahayag diri ni District Engineer Jaime Javillana na officially wala pa nabaton ang kopya sang case again file sa Office of the Ombudsman Visayas against the Action Arta. Kag according kay Javillana, di pa siya makahatag sa sining komento, hindi pa makapalayag sa sining reaksyon, no, since kaina wala pa siya the Action Arta angot sa kabugusan sining kaso again file sa iya. Sunod diri kay Javillana, ang pinaka-latest sa karon nga sitwasyon dira sa may old airport, sa may sidewalk is temporarily suspended ang ila supposed to be trabaho or proyekto dira sa Area Action Arta. Bangod man sa recently Executive Order number 19 kagin papanaog ni Bacolod Mayor Bing Leonardia. According sa iyati sang nag-provide man sila sa mga information kag documents sa City Legal Office, gamo ni siya ang kabahin bala sang team kaginto ko di Mayor Bing para mag-pangusisa sini or mag-investigate sining natabo nga pagpanapas sang kahoy dira sa area sang old airport. Pero according kay Javillana, sang gin-check natin kung ano gid man balang ila sining plano dira sa may Dalan Araneta, sa may Goodyear, di ang manabla improvement ang sidewalk Action Art mayuhon butangan dira sang mga shed para may pasilungan dira ang mga pedestrian in kaso gid man maghulat sa mga seres dira or PUJ. Kag part ini siya, no, sang proyekto nga humalin dira sa may public plaza nga sidewalk kadto diri sa may Goodyear, no, mga 4 kilometers ini according kay District Engineer Javillana nga may fund nga 32 million pesos. Dako gali pundo yan, no? Dako yung Action Art kay maglawas. Di butangan na da, hindi butangan ng sidewalk sina sang ano ganito tawag sina inang taong blatulokon nga daw pula kolor yan. Brick tiles, di ko sure kung naman na siyang right term action. Actually, dira sa may NOHS, nakita natin na nag-start naman dira ang proyekto, no? So, maring beautification, kumbaga, sa sidewalk, no, kag safety man sang mga pedestrian.
Aring tingog kag palayag ni District Engineer Javeliana. Oh, actually, Sir Del, wala pa ko na sang ideya parte na sa complaint, no, sang ina na group. Way pa ko na ka mabaton sang copy, no, na kuan. So, hindi ko sila makakomment din. No? Okay. Pero for the meantime, tungod man bala sa executive order ni Mayor Bing, so wala kami nag continue anay obra dira sa may old airport nga area. I see. So, bali, ano man, ang right terms, gin-suspend anay ang supposed to be work dira sa Araneta Street Engineer? Oo. So, ang dira na yun sa may old airport, sa along sa Singkang, wala anay na namon gin continue dira ang ulubrahon, no, kay tungod sang order ni Mayor Bing, no. Sunod naman ito ang tingog ni DPWH Bacolod District Engineer Javeliana. According sa iya, may mga pending pa sila ng application for cutting permit action art para naman sa ila sining flood control project sa may magsungay. Mangod nga yung kasong gitman, madayon ang proyekto, may mga mangrove nga maapektuhan. Pero wala pa niya na issue an action art sang tree cutting permit, no? Okay. Mangod ito ang natabo sining insidente dira sa may old airport kag amo na siya ang nangin epekto action art kag dati amo na ang bali district engineer Villarreal temporarily suspended anay kag hulaton nila ang update from the city mayor's office kung when i-lift grabe ang executive order, no, nga nagapauntada sa ila sining trabaho or supposed to be proyekto dira sa may barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod. Sa regular session kay inasang hapon wala pa nakatambong si City Councilor Dindo Ramos nga recently nakagawa naman sa hospital matapos naka-recover sa COVID-19 action art. So far, wala man gid sa mga signifikante nga mga talakayan nga talakay o ginpasulod sa agenda sang City Council kaina sang hapon. Mga update kag balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Dale Salazar, mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Tilatawon ta niya kay ang DPWH kag DNR, like for example Senro or DNR for that matter, ti sila ginatagan ni isang authority nga maghatag sang cutting permit, no, especially kon may kalayo, may ulot doon nga mga kahoy. Tamo na ginareklamo to di sa mga pila ka mga sektor nga nagambal nga tingaan nga kinanglanon gidot doon ang puno sang kahoy because of the project nga pati kayunon kay sa iban nga mga nasyon gani amo na ang nami sila to kay magkahoy tiya kun ara nga daan way na ginapangkakas. Action Firing Line. Ti may ara manaya mo sang authority ina nga mga ahinsya o departamento sang gobyerno. Ti pamangkot diri galing kung nanugid exactly ang may ara ba sa labton, depende ina sa ombudsman kung anong ina paglantaw diri bala may ara gid sang criminal or administrative liability ining mga ginpasakaan sang reklamo. Action Firing Line. May mga lawyers man siyempre ining team o grupo iya nga padangat sa ilang reklamo dito sa bahin sang ombudsman. Action Firing Line. George Gargasiran, niya good evening. Monitor lang ko from Singkang. Tamiyaw ko lang si Carl Rose Haki ni siya or Flaky sang Isabela. Bakbudlay basahon sang iyang apelyado. Si Romel Haipi. Siling niya may gabi, monitor lang balita diri sa Singapore watching through FB Live. Salamat halong kamudasara sa mga Filipino ngara sa guwasang pungsod Pilipinas. Linit Cartagena. Linit Cartagena. Sir, good evening. Aslang kong of the OFW na bilong sa priority nga bakunahan. Kulang tawon tadi sa priority list sang DPWH na wala ganyan na butang nga inang
Ang actually ara kamo sa priority eligible B, overseas Filipino workers, galing B5 pa. Ti sumong ari pa lang ganing kita sa A3 mo, manog A4 pa lang, dason A5. Ti ang priority eligible B, naway pa ning masugdan, basi mga June pa niya. Ang B1, amo ning teachers, social workers. B2, other government workers. B3, other essential workers. B4, socio-demographic groups at significantly higher risk other than senior citizens and poor population based on the NHTS. Amo na siya. Ang B5, amo ni ang overseas Filipino workers. Galing tilayo pa niya ho. Kung ang tawon naton based on the priority list, naging pagwa mismo sa Department of Health. Tiari pa lang kita sa A4. Lawig-lawig pa iniya. Action Firing Line. Ayos Araman ga monitor Almera Lim Balazarte. Bobby Munoz sir, maingap idra. Bobby Munoz sa Talisay. Araman ga monitor si Sir Noel Amar. Thank you, Gid. Singa good evening. Tamyaw ko ang friend ko si Vanessa Mayo, Kelly Jelly, Milili Oligo. Oy, Sir Milili dira sa Tangob si John Season via Jonathan Cagdines Roma. Thank you, Gid. Ara sa Sir Milili ho, gamonitor si Tam Butso. Ay, Tam siya. Ang apelido niya Butso. Tam Butsongwa. Sa watching from Malta. Grabe Ari man ho si Wilson Aris. Good evening. Ari lang kami ka-monitor sa imo program samtang kami nagapanyaga. Watching from Vienna City, Austria, Europa. Kapanyaga sila to kuno. Sige, salamat gida. Sir Dennis Richard Tibor Roma, siya maging gabi, monitoring always here in San Enrique. Happy listening man sa tanan nga mga members sang EFC. Damo na ni sila. Salamat sa inyo sininga pag-monitor. Si Cathy Vier, liya may gabi sa Barangay Raal Family Viri kag Gonzaga. Viri ni kun Viray. Sige, Lilia Taton, may gabi idra. Salamat sa pag-monitor. Rosalina Batulak Francisco. Salamat. Joan Mil, ga-monitor man sa Victorias City. Sige, ang iban karon naman, dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Samsang anong nakahintangan Responsable at pagbalita Kagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalagnan. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta.
DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Mayang gabi man, may nga pagmonitor kay Rumi Agsam, amuman sa kay Pilton Lipura. Ara siya sa Pasay City, gamonitor, Teresita Oreta Kahuraw. Mayang gabi man na John Vicente, pakigreet man, family ko sa Himamaylan City, Barangay Carabalan, family Vicente from John, Vicente of Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. O, salamat kita. Basa na nato na. Araman si Evelinda Sibalia Hidoriagaw. May gabi dara sa imo. Sinong Ed Golmatiko kag kay tita dara. May gabi. Siya may gabi ning pagdeklarar sa DOH kag isang presidente no, nga hindi kinahanglan ipaybalo kung ano nga brand sa bakuna ang i-inject sa mga priority nga balakunahan. Hindi ayan katraidoran kag intentional nga paghalit o pagpatay ini sa mga senior citizen kag may comorbidities lihog ipaklaro sa local IATF. Action Firing Line. Actually, proposal pa man lang na. Naway pa man asang green light pagid. I-check na to na. No, thank you, Gid. Nung Ed, no, kag sa imo sining pamilya regards lang dira. Ayos Ari tapusong ko lang niyong iban nga way kumalawag kay na parang matagan taman ni sila tiempong ilang mga mensaheng padala before kita mag-wind up karon na gabi. Kay John Patrick Abapo, shout out lang kulihog, pamilya ko sa Magsungay, Balinas family, kag Alcala, sa Punta Taytay. Salamat gid. God bless. God bless man sa imo. Din ka dapit subong. Sinya monitor live sa imo sa Maninihon Tangob. Gali. Ara kuno si Johnny Melky Onyot kag Olga Balinas. Thank you, Gid. Idi Laos, Jovi Munares, ara man ka monitor. Thank you, Gid, sa inyo sining mga mensahe. Lilia Taton, nabasa ko na ni Kaina. No? Salamat, Gid, sa inyo sining mensahe. Sige, ang iban hindi ko malabutan. Okay ka, gulpiada, lukso, bing kwantabla, taga-pop-up gulpiada. Mga mensahe nung iban di ko naging malabutan. Action Firing Line. Wala tagaling tiyempo, diri sa aton sining pagpangaragad Wednesday presentation sa ino palatuntunan Action Firing Line sa ngalan sa ino regular anchorman Action Brian Morden. Ako naman Action Martay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon